Mayo nga po na sa tanan-tanan mga kabyanan, kamusta na nga ito makuturan sa 47 ka mga kabaranggayan diri sa syudad Sang Rojas? Kamusta kamo tanan-tanan sa 16 ka mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Capiz kag ginakabugusan sang 473 ka mga kabaranggayan? Sa inyo tanan-tanan mga kabyanan, kamusta kamo tanan-tanan? Nagpanumbalik naman kita. Do tolo temprano subong aton laybaw. Kamusta nga ton makuturan da mga OFW abroad sa din maka mga bahin sang kalibutan, ano man ang inyo ginakasakuan sa siniya nga mga ginotlo mga kabyanan mga kabistado, ang aton gid nga pag-abi-abi sinyo tanan-tanan sa oras nga alas 4:08 na sa hapon. Ano ta nga bulan subong man? Bao do nang lipat ko wow. Nobyembre 15, to'y 2022. Bao birthday gali sa ako nakilalas bye-bye oh. Di kamusta ka na da pre? O gani karona no dang aton nga handa man. Preparado na dang aton nga ginakuan nga mga lamisa da. Sulod-sulod na mga kabyanan kay mga lipay naman kita sa oras yang alas 4:09 na sa hapon. Sa iba naton nga makuturan sa karong kapag upo na sa aton nga live. Mahimo lang mag-like, mag-share, mag-follow sa aton nga official Facebook page, Radyo Bistado mga kabistado. Sa iba naton nga makuturan sa karon nga nagasikuro problemado dahil hindi ka magproblema. Ari na si kabistadong Joshua, magalingaw naman sinyo tanan-tanan. Do na mag-oko subong magawid sa kuanaw sining mixer gid bala nga original bala mga kabyanan. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Anay kay plastaron tani mga kabyanan ay kadalang gidam. Ala sige plastado na. Sa iba na to makuturan kapag upod na, magsulod-sulod na, magpanamyaw na. Sa aton nga makuturan dira sa karon nga nagapangimos, nagapanglaba. Daw hindi naman ni oras ay tuglaba. Sa iba na to nga makuturan nga preparar pa lang kay nagadigamo na. Ang iba na to makuturan nagapanglangyaw pa sa iban nga mga iban nga mga kauturan niya dira o kun mga karinderya sa pagpangita sang ilang mga sulod-anon sa sining hapon mga kabyanan. Kamusta kamo tanan-tanan? Welcome sa aton nga programa. Ano nga programa subong man? Daw hindi ko ni makuanaw inang bistado ano ni Good Noon Edition. Pero hindi pa man ni Kwan Gid, no? Tirador sang banwa nakabuta. Sinong tiradoron ta subong? Ay kung sa tirador lang nga ginatawag mga kabyanan, damo kita pag tiradoron. Una na dira ining mga ining mga nagapangwan subong, ining nagapanunto bala mga kabyanan. Ano bala ayhan sining ila punteriya man sa kalibutan man siyempre manunto abi. Mga kabyanan sa sining mga kaangtanan sa sining mga tinion. May ara naman sa iba naton nga makuturan. Plastar ka mo, hindi ka magbitaw sina kay damo kita pagistoryahan sa sining hapon mga kabyanan. Plastar preparar ka mo ang magpamati na diri kay damo kita pagistoryahan sa sining hapon. May kangtanan sa sining mga krimen nga nagaluntad diri sa karon sa syudad Sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Gisaya ka babae mga kabyanan kagabi nga kilala taman natontuhan. Natontuhan mga kabyanan isa ta kautod sang peke nga 1,000. Perti ining mga tao ning nga bagapakilopos gilangaw. Ining mga tao bala mga kabyanan nga ang punteriya sa kalibutan ang pagpangabuhi diri magpinanunto na lang sino balay ni sila baw amuning aton nga dako nga questionable sa karon mga kabyanan kay wala pa naton ma-identify kung sino ini nga mga tao ini ang mga nagaobra sini nga karumaldumal nga krimen may kangtanan mga kabyanan sa sining nagaluntad sa karon nga krimen ini pagpanunto magluwas na bisa nagapanunto ba sila so pang panakasakada sa may area sang barangay Baybay sus Maria kagosip hindi lang barangay Baybay mga kabyanan sa karon
ang naka-experience sini sang panakasaka, no? Kundi iban nga mga kabanwahanan. Kag ang mga iban pagin nga mga kabaranggayan, mga kabyanan, amo man, no? Naka-experience man sa pagpanakasaka sining mga kawatan sa karon nga hulag-hulag o kundiri nga pangbiktima nagahimo sang mga krimen diri sa probinsya sang Capiz. Mga kabyanan nga ginaobra ini nila kay balaan yung mga kabyanan sa sini nga mga tinion, no? Nagbaha naman ang droga. Sos terribly ini sa karon mga kabyanan ang droga, oh. Hamakon mo daw sang sinigid lang ko na tingala, no? Daw na tingala gid ako mga kabyanan dako gi nga katingalahan. Man nga sa yanda nga mga tinion nagbaha yang droga sa Capiz. Amo guro ni mga kabyanan ang kangtanan kun nga ang ginagusla guro ning mga kawatan o kun mag-obra na lang sang krimen nga mga wat kay bangod nga wala ibakal sang droga. O di ba lang mga kabyanan? Amo ina sa karon mga kabyanan kun nga ang kita diri singgitan nga ini madapat matapna nga sa sadili madugay. Kay man nga kung pasugtan talang ini nga mga kaangay sining klase sang tao nga ini mga kabyanan, ini nagapang-obra sang mga pagpangawat, sining gaobra sang mga pagpanunto kaangay sang pamiki sang kwarta. O di ba lang mga kabyanan? Din kamo sina di kayo makakita? Capiz gid lang. Di karon, ano sini karon ang mahimo naton? Kung hindi naton sila di pag-isinggitan sa tong programa, ay malay taman basi nagapamati man sila karon. Oh? Basi nagapamati man sila sa karon mga kabyanan, ining mga panulay ni karon nga nagapanunto ni di sa aton, kag mabalaan malang nila nga ay ato na ginabisto na kita to nila ginabisto na ta sang radyo bistado, kay bangon na ginapang-obra naton, nagapanunto kita. Hamakon mo na mga kabyanan sa sininga kang tanan, sino pa imo gabalo-balo pa sila ilaya sa panunto sila si kapariyo. O di ba na mga kabyanan? Magluwas sina, hindi lang amo sini may kang tanan sa pagpanakasaka, sa pagpanunto may kang tanan sa kwarta, kundi mga kabyanan, kinawatay pagid. O terribly na inisubong dumakaladlok na gani kung magwa sa balay Kay man nga gamay-gamay mo na lang sini karon nga tulok-tulok sini bala mo nandirang mga area da sang sa mga tao abi subong sa kalibutan, no? Siyempre lulong ng iban sa droga. Ti karon do hindi ka na sinigali ka tawag ngay nang kuan ka. Ina makatiaw-tiaw kasi sila man nga makibot ka lang mga kabyanan, ang katubang mo adik na, magluwas nga adik na, magluwas nga adik na mga kabyanan, hindi pa nimo matiw-tiwan bangod nga ara nalulong sa droga. Kag magluwas sina mga kabyanan, ang ato na tingalahan sa karon nga nagadamo na sila. Kag hindi lang mga kabyanan nga amo ni sila, no, kundi ang iban pagid nga mga estudyante, kay yan dabalan naman naton nga ang estudyante subong nagbalik eskwela na. Kung balik eskwela na, ang iban sini nga mga estudyante, hindi man tanan pero dong iba nagatulotopsaw man. Kangay bala sa paggamit kag pagruro sa illegal nga droga. Amo naman nga ang tawag sinyo man nga ang krimen ina nga nagaluntad ina. Kay balaan yung mga kabyanan, ini tungod ina sa mga krimen sa karon nga nagaluluntad, may kang tanan sa illegal nga droga. Marigya kagusip ining mga drogista nga inyo. Hamakon mo, liga daganing Australiano sinaka. Sinaka da sa area sang baybay. Pero way madakpa ng kawatan. Ginapahayag sa ato nakuha nga information mga kabyanan nga mahaba kuno na-identify makuno sa CCTV, mahaba kuno ang buhok. Kag magluwas ka mahaba ang buhok mga kabyanan. Ang iyang maniwang tao kag hindi man kuno mabukod lawas. Daw kilala ko das baybay ang mahaba buhok bon. Ang mahaba buhok kag maniwang nga hindi maging mabukod lawas. Hamakon nyo ina, ang nagaluluntad dira nga krimen, hindi lang ni baybay nagakatabo mga kabyanan. O dugapon to gani,
ligad ang adlaw sa may area sa Pontevedra kag President Rojas. Duwa gani ka motorsiklo ginkawat ginchawan lang sang paguyod sang kawatan. Hamakon mo ni subong ang nagakatabo sa aton diri nga kalibutan mga kabyanan. Bangod ini sa mga tao sa karon lain-lain na, no? Ini mga tao bala nga mga drogista. Ini karon mga tao bala nga inang mga way mahimo sa kaboy hindi magtimakas kay ang ila magpinanunto, magpinanunto sa isig kapariyo. Hayte kay panunto kamo sa isig kapariyo, okay na sinyo? Amo gilang mga kabyanan ng aton permi di ginasinggitan sa aton nga programa nga hindi gi man matuod naton nga matap na ining ginatawag nga nagaluluntad nga krimen sa karon. Kaangay sining pagpinangawat nga ini sa karon, kaangay sa pagbaligaanay sa illegal nga droga. Abi nyo may ara sini may makapugong wala. Di bala? Amoy na naman mga kabyanan, di la kay basa ako tading iba nato makoturan no kay balaan ko may nagapakig-upod na di sa aton nga live sa karon. Duway ko di kwan ho sa akon nga kwan ho limigan pelas ko. Ang aton di monitor why de sige. So mo na mga kabyanan no. Dahil lagi bantay ka mga kabyanan kay iba naton nga makoturan nga pakig-upod sa aton nga live. Aton inisang tagaan sang kwan sang inang Okay, so ano kay mga kabyanan na kay ato ni tagaan sa pagtamod ang inyong mga mensahe tagaan ta sang ligwa mga kabyanan nga makuha naton no acknowledgement sa aton nga mga viewers kag pakigupod sa aton nga live sa sini nga matinion mga kabyanan. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagbago, diri sa syudad sang pag-iigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa sige sa iba naton nga makotura nga pag-upod sa gyapon sa aton nga pagpangalagad. Mayong hapon na sa kay March Valdez. Shout out Idol. Daw tingala ko man nga daw hindi ko kasawo kay gali amo malin nga sawan ko. Ay na mga kabyanan do na kita nga daan kay amo ning umpisada ta nga pagpungko tandi sa aton nga studio mga kabistado sa paggamit sini no. Ay man nga mga kabyanan nagamon kita ya sa ining background music nga ini no. Sa kay Mark John Cabayaw, mayong hapon lang. Pa-shoutout Sulinda from Lambunaw, Iloilo. Mayong hapon na sinyo tanan-tanan sa mga taga Lambunaw. Sa ibang bagay na ito, yung mga kultura nga pag-upod sa gyapon sa aton nga pag-pangalagad. Bukas ang aton nga comment section sa pagpabot sa inyong mga mensahe. May kang tanan sa inyong pinalangga sa kabuhi. Ang inyo dira nga mga kauturan sa mga OFW abroad, kamusta kamo tanan-tanan? Kamusta nga aton nga pagpaningkay-singkay dapat trapo sa aton nga mga tagsa ka mga figurine, sa aton tagsa ka mga bintana sa aton nga mga amo, kamusta kamo tanan-tanan? Okay lang. Hindi ko magsubong sa mga kabyanan. Sa nagapa-shoutout, i-shoutout na rin yung nga mapanamyo kay aton inabalik doon dugay-dugay. Okay, kita tanan-tanan. Sino pa ginang nabili na aton nga mga kauturan kapag igupon sa gyapon sa aton nga pagapangalaga na. Sa kay Mark John, mayong hapon lang kay Helen M. Gerhem. Hello kabistadong Joshua watching from Dasmariñas, Cavite. Shoutout lang ko sa kay Mayor June kaga kay Vice Mayor Hadulos. Mayong hapon lang sinyo tanan-tanan. Sino pa ginang aton nga mga kauturan kapag igupon sa gyapon sa aton nga pagpangalagad mga kabyanan. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa aton mga handong pasanit sang syudad, ang iya at abilidad. Kaya antiko da sa Berna Salvilla, may hapon ng simo dati ha. Kamusta ka na dati sa Hong Kong? Tis, anong pauli tadi sa Pilipinas? Tagod nga makita man ato ng imong nawong diri. Sino pag ideya? Sige ato na tagaan sa acknowledgement ang aton nga mga viewers nga nagapagigupod sa aton nga live sa sini nga matinion. Sa kay Erp Cormeda, good noon Sir Joshua, God bless. Ma'am Berna, good noon man. Abi Taurus,
May hapon sa inyo tanan-tanana. Sa ibang panginaton nga mga kultural, sulod-sulod na mga kabyan, di magkalipat, mag-share, mag-follow sa aton nga official Facebook page among Radyo Bistado mga kabyanan. Sang paghigugma, panahon na sang atong pagpugyon. Upos kita sa atong mga handong, pasanggit sang syudad, ang iya at abilidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot, tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol. Kamusta kamo tanan-tanan mga kabyanan? Padugi na pa naton nga pinangamustahan na yaw. Sigurado may trabaho. Sa iba naton nga mga kulturan nga wala pa sa gyapon nakapabot sila mensahe. Welcome kamo sa gyapon mga kabyanan ha. Ganini ka magkahuya nga mag-comment kamo da kay aton inapagabasahon sa dili madugay mga kabyanan ang inyong nga mga pagpanamyaw. Gani sa aton nga mga kulturan dira nga nagapulo pamahaw na, nagapango kapi-kapi na. Hindi ka mo mga kabyanan magkalipat sa pag-inom sang Everyang Capsule. Kay mga kabyanan ng Everyang Capsule dako nga mabulig sa aton nga kalawasan. Amo ini mga kabistado ang mahatag o kon nga mabulig nga benepisyo sang Everyang Capsule pananglitan nga kamo makatumara. Ang mahatag sini sa inyo mga kabyanan nga benepisyo amo ang Ang problema firing of neurons o kon pagpitik sang sintido para sa manaming electrical signal halin sa otok palibot sa bilog nga kalawasan. korupsyon, iya nga Kon manami ini ang kon manami ini para sa mga nagapalaminod nga kamot mga kabyanan mga kabistado kag braso. Amo na bala kung halin ka na bala sa ginatawag nga pamasada, halin ka bi sa ginatawag nga o construction ka, ti kapoy ka, kon kapoy ka mga kabyanan, ti amo ini imo brahon upos kita sa inom ka lang sang Everyang Capsule kay madula ina apin pa nagapalaminhod ka, nagapalaminhod lawas mo. Mga katulanan mo dado hindi ka maka-circulate ang dugo mo mayad. Ti mga kabyanan, ikaw at ako kay John Kapulot. mag-inom ka mo sang Everyang Capsule. Ikaduha nga matang nga dulot sini. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Ang ikaduha sini nga matag sa ang problema sa droga, iya nga malis. sa ikayong lawas mga kabyanan mga kabistado among heart contractility o kon pagpitik sa nga tagipusoon manami nga blood flow sa bilog nga kalawasan kon manami ang pagalibot sang dugo sa kalawasan nagaalis tuman ang iya sa mga kalalakinhan. Of course mga kabyanan, balance ang aton nga mga body fluid ginahimo niya nga slight alkaline. Ini makabuli nga maginahubin ang aton nga mga cells kag ang pagbalanse kasang o kung hindi makapabuhi Kung mga handong pasanggit sang syudad. sang mga free radicals o kon virus kag bakterya mga kabistado. Amo ining madako nga mabulig sang Everyang Capsule pananglitan nga kamo ang makainom mga kabyanan. Amligin yung lawas nyo sa yanda nga panahon. Meaning nagaulan init. Balan ko ang iban sa ton nga mga kulturan nagasikuro ang iban sa ton nagapalang luya. Gani ko ako sa inyo mga kabyanan, hindi nyo na pagpangabudlagi pang inyong kaugalingon. Pag tumar lang kamo sang Everyang Capsule, kaysa sini nga matinion mga kabyanan, isa lang gani kapag tulok si mo sang doktor. Idol John Di bala, tulokon ka lang, inang kanon ka lang sang doktor. trabaho. Diyo mo yam-iran ka lang sang doktor. Ay sus Maria kagusip ko, hindi ko magpagwa sang kwan kon. Dito magserbisyo. Ini ka magpagwasang nilibo sa bulsa mo. Ay ini barato lang ng Everyang Capsule. Dako ni mabulig sa inyo ikayong lawas mga kabyanan. Pananglitan ng makatumar ka mo sini. Ganun na panahulat nyo. Magtumar na sang manami nga food supplement. Mong Everyang Capsule mga kabyanan. Iya at abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot. Kag of course mga kabyanan, muscle contraction o kon ang nagapabaskog sang aton nga mga maskulo. Pagpabakod sang aton nga mga katulanan, amo na di dala na ang benepisyo nga mahatag sa inyo sang Everyang Capsule mga kabyanan. Cell regeneration o kon pagapili o kon pagpali o kon pagpaayo sa mga na-damage nga mga cells o kon na ginatawag
nga body repair. Sigurado Kag of course mga kabyanan, dako nga mabulig ang sa blood sugar, labi kay sa tanan sa mga diabetiko naton nga mga kauturan nga may nagasospreher sa diabetes nga sakit kag balatian mga kabyanan. Dako ang mabulig sang Everyang kapsul nga mapahagan-hagan ka maging balansing inyo nga mga blood sugar pinagi sa pag-inom sang Everyang kapsul. Calcium nga nagadikta sa pancreas nga magapagwa sang insulin nga para balansihon ang aton nga blood sugar mga kabyanan. Ganito pa nahulat nyo, magtumar na sang manami nga food supplement. Suplemento nga gina-rekomendar ni kabistadong Joshua Haka sa inyo tanan-tanan ang pag-inom sang Everyang kapsul. problema sa droga, iya nga Sa piyak nga bahin mga kabistado, sa padayon nga pag antos naton sa sining red tide o kon ining paralytic shellfish diri sa aton nga mga kabanwahanan. Sakop sang kapis mga kabyanan mga kabistado nga sa padayon sa gihapon positibo amo ni nga mga lugar sa karon mga kabyanan mga kabistado mati kamo ang mga lugar nga apektado sang red tide. atong pagpugyon Ibisan sa aton nga positibo man sa red tide. Ligad kayo sa Ibisan dira may nadakpan dira ligad sa pagpanguha sa pakinason. Nadakpan sa daw pito gito mga kabyanan kasako ang na-confiscate o kung nakuha siya pag ginakopa sa sining 56 anyos nga ginang. pag nga pag Terrible si Manang ba? Makasig- Nagakuan-kuan pa sa inang nagahingabot pag isa sang komisyon. droga Di karon mga kabyanan kinaabtan ini sa karon bala na gininyo nga positibo di ang aton nga iban nga kabanwahanan sa kapis sa red tide. Nagpasaga-saga kamo ya inyo sa panguwa da sa mga pakinason nga way kamo ginapanugutan. Nga balaan nyo nagid nga napaydalom kita sa ginatawag nga paralytic shellfish poison o kon ining red tide mga kabyanan nga kon aton nga panumdumon na mo ini nga dako nga peligro sa aton nga kayong lawas pananglitan nga makakaon kita sa sining pakinason mga kabyanan. ang iya at Kay dako sining epekto kon amo sining mga sintomas manwa ang mabatsagan nyo pananglitan kamo ang makakaon sang ay idol pakinason nga ara iya sa positibo sa red tide mga kabyanan. O pamati kamo kay amo ni nga mga lugar lawagon ko diri ang mga lugar sa gihapon nga napaydalom sa paralytic shellfish poison o kon ining red tide mga kabyanan sa karon nga ini diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Iban nga mga kabanwahanan sa probinsya sang Capiz napaidaloman sa red tide. trabaho Gani wala gid ginapanugutan sa karon ang pagkaon, ang pag-harvest, ang pagbaligya labi kag labaw sa tanan sa sining mga pakinason mga kabyanan kay ginabawal, bawal gid sa karon mga kabyanan kay ko kamo madakpan. Ay di kamo to maglanding sa agriculture ay nando may araman sa prisuhan bala nga nakapertinisero nga dira gid kamo dayon malanding pananglitan niya nga magdakpan kamo nga nagapang-harvest nagabaligya sa pakinason. Isi manang tuho sa Ibiza no sa may basyaw mga kabyanan 7 kasako ay 7 kasako ang nakuha siya pag ginakop mga kabyanan karga niya pa sa salakyan. Ay tama-tama gid mga kabyanan nga robing ang aton nga makatapos ang kapulisan. Ay tiklo si Manang nakuha gid ang 7 tanan kasako siya pag ginakop siya posisyon. Ay ay iban sa aton daging sampulan na si Manang Ti kamo maliwat pa kamo da mapatigay makamo sa pagakuha da. Okay lang ko magkuha kamo hindi ka madakpan, di ko madakpan kamo karon ano na lang. Di ba na mga kabyanan, mga kabistado? May nga po lang na kay Marcy kay Alicia Villarreal, LG Bidonia nga nagatutog sa ako sa aton nga pagapangalaga da. Sa piyak man nga bahin mga kabyanan o sa pagistoryahan gilang kay sa topiko gilang aton nga pagistoryahan mga kabyanan ay damo kita daya amakon mga kabyanan amo pagid ini ang isa nga mapahanomdom sa inyo tanan-tanan sa publiko da labi kag labaw sa tanan diri sa probinsya sang Capiz nga may ginsampulan sa pagpanakop sa sining nagalutaw sa karon sa sining mga nagapataya sang illegal nga bukis, illegal nga pagpataya mga kabyanan. Dito sa may area sang Mambusaw may ginsampulan na daw mga 12-11 bra sa to kabilog ligad.
Ti tatlo nakapalagyo. Diri sa ospital Ti ang siya mo ko ng 8 mga kabyanan nadakpan gid. nasang Ti amo malani ko no inyong mga pagabayran in kaso pananglitan nga madakpan kamo. aton mga handong Pananglitan madakpan kamo amo ini ang inyo nga mga pagabayran. ya abilidad. Ang inyo nga pagabayran daw 10,000 bala ina nga piyansa malay nyo pagabayran pananglitan kamo nga madakpan. Kapulot na Ti bansaton way nadlok. kapulot Kaya gani kita ikilala nga ginambalan man naton nga siling ko tama-tamain na gana-gana na ako nag-amo kasi na. Bo nakig pa sa saton. Siniling nga patang ti labot man yan nimo kung madakpan ko. Kurat lutiya Maperte ka. idol Maruri klase tao niyo. Yan no may labot mo dakpan ko. Ikaw ay ginintra ka mas kabuhi ko. Kilala mo ni sa hindi mo sa pag-unungan. Kilala ka na akon kag. Tingi makig ka sa akon kung ginambalan ta ka sinaiya. Sus Maria kagusip ka man imo nunoy man. di onas ang pagpagpo Di ara na may gisampula na sa may area sa nga mambusaw. Sa dumalag may tumanto ko no. panahon na Di na sa may dumaraw man may araman na nagpamiki iligan sa kwarta. Ano damo-damo ang nagaluluntan sinig subong ang mga kriminaw. tanong Daw makaladlok na gali sa sini sa karon mga kabyanan magalagaw-lagaw kay daw halos tanan gani mga kasiman daw halos tanan nga mga tao kita nato sa dalan daw hindi kita kainchindi pulot na may nagatanga may nagaduko abikis tibal amo na ako nagatanga ang nagaduko serbisyo amo na mga kabyanan ato na painchindi sa inyo tanan-tanan nga sa sini nga kang tanan hindi kita sa droga pasaga-saga sa dalan ko ning kaso nga may mga kwarta kita nga dala may mga bag kita nga dalagko kay man nga pananglitan nga masiplatan kita sining mga kawatan si karon nga nagatululuhaw sa aton nga kalibutan sa aton nga palibot mga kabyanan hindi lang diriya sa aton nga kwana daw alos tanan ganyan susugat ano na gani may pa mo kilala sa sila notisyahan nyo sila diri sa amo na mga kabyanan kun nga panahon na sang nga ang aton nga mga kauturan dapat kinahanglan gid nga maghalong sa sini sa karon sa sining karon mga kabyanan nga nagaluluntad nga mga krimen diriya sa probinsya sang Kapis. Hindi lang probinsya sang Kapis ang akong sinigi na painsindihan ang ginambala na kundi ang iban pa naton nga mga kauturan diri sa Western Visayas sa bilog nga kalibutan mga kabyanan. matas Kay balaan man naton idol John Kapu nga sa sini nga mga tinion rampant na gid kung pag-istoryahan ng illegal drugs hindi na kita yung mga kabyanan magakwan sini alamak hindi na kita yung magkatingala sini kundi ang ato ni muon masighalong na lang kay masenda nga panahon kag tinion mga kabistado sigurado may trabaho amo na ni karon na nagaluluntad nga mga krimen di ka pa maghalong Ido mag di karon na pananglitan nga ra kada nagalakat-lakat sa halimbawa nabi bugalon ka man ti damo ka man kwarta dako pambag mo ato tinali karon nga sabnito na nakaroon sang kawatan ang imo nga isang ang imo yang nga bag nga damo sang kwarta kundi idalagan daso na iti nguy-nguy ka na da sigad. Okay lang kung ikaw okay lang kung may mga nakapertiniser nga pulis sa area nga kung sa diin ginasnatcheran ka o kung ginkawatan ka serbisyo kahit pananglitan karon nga wala gid sang otoridad nga nakadeploy dira sa area. Kay diri sa may area ganis ang dumaraw may nakadeploy nga pulis. idol John Sa Rowas may ara man dira ambot sa iban nga kabanuhanan kung kapang deploy man sa policeman. tapuso Kay daw diri nga mga area nga pangsambit naton mga kabyan mga kabistado daw amo ini di nga area sa karon ang gimpang deployan ang may ara sa mga kapulisan nga nakapertinisen nga pananglitan sa karon nga may ara sang krimen nga nagaluntad mga kabyanan kinali nga makahatag sang responde makaresponde nga ton otoridad sa pag atong mga handong dakop o kung sa paglalip sa sining mga tao nga nagaobra sa mga karumaldumal nga krimen di ba na mga kabyanan mga kasiman kay masakaron hindi na naton matagaan inisang disiplina mga tao mo manahaway na sila kahadlok pulot sang una masiling pa nato nga dumay kahadlok pa sila tisubong dumay na sila kahadlok mo do nagapadayag mo hindi kita yung chindi kung nagapadayag-dayag ini sila droga di ba lang mga kabyanan kay idol John sige so amo lang nga aton nga panugyan sa ton tanan-tanan nga mga kuturan halong lang gid sa tagsa ka pang lakaton labing labaw sa tanan sa inyo nga mga area nga damo san tawa isa lang nakasabnit sa kawatan na way na ng mga kagamitan nyo tubsan gani mga tricycle mga motorsiklo nga tubsan lang gani sang paghigo tsawaan lang gani sang kawatan guyoron lang
dula dason nga kung sa diin ara nagigay nakapertiniser nga nakaparking sa inyo balay. Ay way kadlok no. Dakpan mo na ako sina. Dakpan mo na kag balaan mo na may gakala sa babaw ang may gakala sa dalom nyo sang inyo kusina kag kung sa diin nakapertiniser ang inyong mga kagamitan kag init ka na nga daan tubig ya. Init ka na nga daan tubig kag sabyawan mo ni din sa mainit tubig di man kundi ni mang lulupig ni mga kawatan nga ini sa karon. Kaniya mo na inyong panumdumon sa indang nga panahon mga kabyanan nga hindi ka mo magatag sang salig kumpiyansa sa inyong kaugalingon nga hindi na kamo matuntuhan sang tao kay kwarta rin na nagalutaw na. So na subong, dali na lang ang Christmas. Rin na ni sila. Dali na lang Christmas, mga kabyanan. Nagausik naman sila sang ramag nila. Nagapadayag-dayag naman sila, mga kabyanan. Pila naton ka mga kauturan sa mga market vendors anatuntuhan sa sining pamikil sa karon nga kwarta, mga kabyanan. Diri sa aton probinsya sang Kapis. Ambot sa iban nga mga kaprobinsyahanan kung nagakatabo man kay doon nabatian tama sa aton nga kilala nga niya. May mga grupo kunoy na sila. So dalihin nyo kay araman na to mga otoridad nakapertiniser man sa pagdakop sila. Okay lang ko magtuad ning nadakpan ay kung hindi ni karo magtuad man. Kay mas sa aton ay balaan mga kabensuno sa aton ay balaan may mga grupo kunoy ni sila. Kagabi tong friends ko man nga kilala ko nag-post man si Dudong kuno natuntuhan man. Natuntuhan man sa 1,000. Ang tsura sa 1,000 mga kabyanan. Gusto nyo i-identify ko sa inyo? Ang itsura sang 1,000 mga kabyanan. Amo ining itsura sa 1,000. Pamati ka mo ha? Kag i-share yung aton nga live sa sining hapon mga kabyanan. Pero antes kita padulong aton ni tamyawan aton mga kotoran para hindi sila mag halin sa aton nga live no sa aton nga programa. I-share yung aton nga live mga kabyanan kay Triple X Con may nga hapon lang sir. Gracie Dasas may nga hapon man. Justin Ray Rosalios mayong hapon. Sa kay Ma'am Marcy mayong hapon masimo da ma'am. RG Castellano is also nagamonitor na sa aton nga pangalagad. Sa kay Tita Hazel Bulan, kamusta Tita Hazel Bulan? Sa kay Mary Grace Argilies, good afternoon Josh mayong hapon masimo dira. Sino pa kay Tamboy Duno, Arili Fanugan, ari nakamutan ng tanan sa aton nga pagpangalagad Welcome sa gyapon mga kabyanan nata aton natamyawon sila. Sige magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Sige, sino pang nagapagigopod sa aton nga live, sa aton nga programa sa karon? Sa kay Ma Mercedes Malquerido, Arili Fanugan, good afternoon gisinyo dira tanan-tanan. Kay Tita Hazel Bulan, sa sino pa Antonio Babas, Bonsalan the Third, mayong hapon lang sinyo tanan-tanan dira. Kay Tamboy Dono mayong hapon man. Sa kay Boy Borot Vlog, Arili Fanugan, thank you idol, God bless always. Megan Valera mayong gabi mayong hapon man. Kay sa kay Nining Hinulan is also nagamonitor sa aton nga pagpangalagad. Sa piyang nga bahin sini mga kabyanan amo inihang istoryahan nato na may kang tanan sa sining kwarta sa karon nga nagalutaw nagalibot-libot lang sa aton diri nga area ang itsura gali sang piki nga kwarta 1,000 matuod ang itsura niya sa itsura diri sa kun imo patubangon. Pero kung ara na gani mga kabyanan kung ara na gani sa ipatalikod mo Sos Maria kagusip ang itsura gali sang tao sa una gataman nyo man sa likod. Terribly mag-print no. Pero base may iban man sina nga naga-print yaman. Base siguro may iban man guro nga print ya nga hindi printed nga nakuha man yang itsura kagang guya sang tao dira nga itsura sang kwarta. Sus Maria kagusip. Galalain siyang call mo. Mamalang call mo grabe. Uguro gipilo-pilo bala nyo mga kabyanan. Basta market vendors ka. Basta ra ka sa lipunan nagabaligya sang relief. Basta ra ikaw sa mga kaangay sina nga mga o kung balaligyaan. Halimbawa, birilipan ka, nagabargain ka na sang imo relief tag na pulo ka pesos, 15 pesos, 20 pesos o 50 pesos. Ang iba naton nga makuturan nga mga nagabaligya sini,
may nakapertiniser inadra mga kabyanan, may nakapertiniser inadira sa isaya ka balaligyaan sang relief, Idol kapulot. may nakapertiniser na nga 3 katawo. Amoy ng 3 katawo mga kabyanan, amo ina sila ang naka pertiniser dira nga magkuha sang kwarta. Di iba naton nga daan nga makuturan, nagapaindis-indis ina dira nga daan sang binta kag customer. Halimbawa, may pwesto ako sa isa ka merkado sang relipan, bayuan. Kagon ano dira nga mga panuksoko ng akon ginabaligya. Ti karon mga kabyanan, kundi ara na nakabaligyan ako, nakakaatad na ko sa akon nga mga produkto dira. Ang iban sa ton nga makuturan, tig isa malang kadupa ang ilang nga antad sina. Ti karon, ang isa naton kautod diri nga nagabaligya man nga market vendor, ara manada sa igad. Todo isa lang kadupang ilang antad sang ilang apistuhan. Iban sa aton kita o gidya mga kabyanan nga nagabaton lang sang kwarta, wala gid ginasikyar anay kag ginalantaw kun ang kwarta original ina o kon ang kwarta piki ina o kon ang kwarta ginpa-xerox lang ina. Kay amo ni sa karon mga kabyanan ang modus nga nagalutaw diri sa aton nga ang nagagwal sa aton nga mga tagsa ka mga merkado publiko mga kabyanan, kalabanan kagang iban sa aton natuntuhan. Di okay lang kung tig 100 na piso bilang. Tingila yan na pagwasubong nga mga kwarta yung mga kabyanan nga mga piki. Tag isa gidya kalibo ay nali karon nga una mo palang nga plastar sang imo pag-atad sang imo lutanon. Kag may nagbakal o kung may nagbakal nga modus, may nagbakal mga kabyanan. Isa ka persona nga nagatuyo nga magpanunto sa imo, nagbakal sa imo sang isa ka tumpok nga takway. Ya kwarta mga kabyanan 500 pesos. Ang baligya mo sang takway ibutang tabi tag 100 pesos ang tumpok. Ti karon mga kabyanan kay una pa lang nimo da nga pagplastar sang imo nga baligya nga takway mga kabyanan. Kung di plastar mo ng takway mo nga baligya da. Di karon may ara ka Cecilio nga 600 nga bilog. Kagang kwarta sa sining nagbakal nga nagtunto sa imo 500 nga piki. Mabaylo ka to karon sa iya mga kabyanan sang 400. Ang 400 siging baylo mo original to nga kwarta versus sa sining gimbayad niya si imo yang 500 pesos nga piki ya mga kabyanan. Amakon mo na gani sa iba naton nga mga kauturan, amo ini karon nang nagakatabo, gani halong gid kamo. Be aware kamo. Be careful gid ladies and gentlemen. Kay man nga ari na sila ay bala naton mga kabyanan nga may mga grupo pa ini sila, perte kamo magkanadakpan mangyapon kamo ha. Gani magalalong kamo kay anda nga gaylapit ang Pasko, malapta ini sila sa aton ka probinsyahanan kag mga kabanwahanan, labi kag labaw sa tanan dira sa may probinsya sang Kapes. Di ba mga kabyanan? Malapta gid ni sila ya. Ila sini pangunahon so girantan lang kamo bas para sa ako na yung pagkaibalot. Ang ila gid sini nga unahon amo ang mga market vendors. Gani mga market vendors ha, halong gid kamo. Kung nagapamati man kamo da sa karon sa kay kabistadong Joshua, halong gid ang aton nga mga market vendors sa pagbaton sa mga papel nga kwarta o kung mga pay-bills nga ini, banknote na tawag no? Banknotes. Ang mga banknotes mga kabyanan ay base karon kung kamo na dang matuntuhan. Karon kaluluoy to ang halimbawa, kaluluoy gid ang tao kaluluoy gid ang negosyante, kaluluoy gid ang nagbaligya takway nga ahaw man sa isa ka gatos, iya patugin timakasan nga patugin timakasan mga kabyanan nga panitan, limpyuhan sang panami-nami ginpulawan pa sang gabi, tapos pagkaga baklon man sang nagatuyo kon baklon man sa manugtunto nga klase sang tawo, mabayad pa iya sa ahaw malang nahot nga ginansya sina ginpangabudlayan pa sang aton nga mga market vendors. Tuntuhon man sining mga walap ikaw ako kay
kapulot na Mga wala sa tagipusoon. ang kadyak Nga mga klase sang tao inyo. sigurado Wala sang konsensya. Doon kapulot Amo na mga kabyanan kun man nga na sa droga nga dumamugo-mugo gigita si Sela. Kay man nga lang tolo bro. Pulot Ako gabaligabi ko tanamuhon ko sini kag madakpan ko ni nagubra sa akon. kay Dali diyo kay gan. Dakpol mo dahil siniya yung tangkugo ang isagnoy sa 500 ah. Ti man. Joke lang na ah. Abi na ginila do amo na ginakatraidor si Kabistado Joshua. Hindi ah. Buot kuya ako. pupus kita sa Ala sige sa kay Annalyn. Sino si Annalyn? Gyutal may ngapon lang. iya at bilidad Sa kay Sami Amor, alini panugan temprano pa sa nag-live ah. ikaw Nakibot ko siya yatamba niya ni Arili Panugan. I-share nga ito na live ah. Nugay, di kinakak. serbisyo Amo na mga kabyanan, do masakit no? Do masakit sa pamatyagan. Masakit batyagon mga kabyanan. malimpyo Inang ayawan kay musang panit sang takway. Tontohon ka malang bakal malasimo sa gatos. Bailuhan mo pa sa 400. Ang ibay si mo piki. Maria kagusi po. Amakon mo inang mga pagpanunto sininila man. O grabe to sa nagbakal man sang relo nga tig 250 pesos. panahon na sang atong Binailuhan sa ni Auntie. Sino nga itong auntie? Ito ni Auntie Josephine sang 250. Amakon mo mga kabyanan. Dara sa may dumaron, tabo ni ligad ng simana ha. Mga kabyanan, nagbakal sa sangrilo nga gabalor sang 250. Duljon ka Sos Maria kagusip. makasigurado kay Pinailuhan masiling pobre man nga si Auntie Josephine. sa droga Sang pabalik man nga 250 kaya kwarta kinintos. Sos Maria kagusip. Guro ging kinuha ni Auntie Josephine. idol jon ka Ginuruhikap ni Auntie Josephine. Abi kombitan awon bi ko na si pwedeng bayaran sa guro lipay-lipay man si Auntie Josephine. Kay nabaklan sa sangrelo nga gabalor 250. Binailuhan niya man 250 pabalik. Why gali sa kabalo mga kabyan, guro ginakumus-kumo sa talupangdan sini mga kabyanan nga ang hulag ba do hindi ayong hulag aw? handong Do hindi maayong hulag sang papel sang kwarta mga kabyanan. pasya at di Sus Maria kagusip maayo lang kay alerto. nakasi Mayad lang maabtik maglantaw si Auntie Josephine. Ipalaga sa pulis nga nakadeploy na sa public market sa Dumaraw kaga lagson sa pagsuk ay ti man. makasigurado Didakpan sa amo ni mga kabyanan ang modo subong nga nagakatabo kani kamo maghalalong gid kamo tanan-tanan. Dira sa sudad sang ruwas halong kamo. Sa kapis halong kamo tanan-tanan. Kay maari na sila gilapit ang Pasko. Damo-damo sila. Do mga guyom ini silang gipamuyan. Nagwa na sila kay bangod nga gutom na. Dito hindi man guro nangahulugan nga gutom. Kamamo ka na lang sina. Do hindi man guro nangahulugan mga kabyanan nga ginagutom ka na kon gutom na sa sining nga tiniyon krisis na nga daan. Manunto ka na lang sa isig mo kapariyo. Maria kagusip po. O di ba lang mga kabyanan? Kay kung ako guro sining iya nga pa agyan di ma. Kundi guro nga idol ipaubos kung iya nga buhok sa makasigurado kay gani halong gid kamo. Ayaw gid kamo magsalig. ang problema sa Inang mga senior citizen da sa lipunan nga halang nga kiay-kiay. Sigihan yung nga kiay-kiay nang magdala sa bag nga halin sa simbahan. Maria Gusipo. May sagay ko na ka senior citizen mo karte-arte. Kapula pa yung guyasang mga yan lips mo na no to yung lips man. porsigido Basta to ba naman romansa masya buon. magpagpagpo Joke lang. nasang Sa to ni bali mga kotura mong damo di kalantaw sa kung live subong ba? atong Sa kay Christopher Sir ni Severno o kon Severino mayong gabi mayong hapon lang bodo na andan ko ng gabiyaw. nakasimanwa Sa kay Sami Amor nga ating prano pa. Lantaw lang nabalasan kag i-share ang aton nga live. kay
Tugay na pamangkot kay karon ko lang galing ipathag si mo. Nga pagserbisyo, makasigurado ay May nga po lang lods no nang ikanya kay Christopher Servino. droga. Iya nga malimpyo kay idol dun kapulot. Kalamak na corruption, iya Sa iba na to, mga kuturang kapag upon sa gyapon sa aton nga pagapangalagad bukas sa gyapon ang aton nga comment section sa pagpaabot sa inyong nga mga mensahe. May kang tanan sa inyong nga mga pagpanamyaw sa inyong mga kauturan, mga tagaluwasang pungsoda. nasang pagpapalito. Panamyaw na mag-power mention, mag-power sharing sa aton nga paborito nga programa sa Tagsaya ka. Hindi man ni Tagsa kapon kito yan, da malang ni mga kabyanan ha. Tagsaya kagabi ang Bistado Evening Edition. Ganin di ka mga kabyanan magkalipat, mag-share, mag-follow sa aton official Facebook page. Di ba na? Ay siyempre, Radyo Bistado. Mga kabyanan, mga kabistado. Sa kay Alita Pilaes, kay Alita Perez Michael, mayong hapon lang. Sa kay sino pa? Sa kay Angie Aliligi, mayong hapon man. Sa kay Ma'am Lynn Apruebo, mayong hapon. Salamat sa pagmonitor diri sa aton nga programa sa Bistado Evening Edition. Sa kay Arlie Farugan, na-share ko na Sir Joshua, mayong hapon lang. Salamat gid sa pag-share ha. Kag sa kay Angie, mayong hapon lang Angie ha. Sino pa sa kay Leoy? Leoy ano ni ba do nagsaka tong iyang kwanaw? Nagsaka ang iyang pagpako diri sa syudad sang paghiikot. sa kay Lino Katibayan mayong hapon man sinyo tanan-tanan. Sa kay Ma'am Marcy, salamat gid ma'am sa pag-share ha. O naga-tune in gani sa si Sir Richard D. Miribiles. Grabe ba? Tabi si Kero ng piyak naton nga kuan bo lang ha. Pay gani ko di sa isa ka cellphone nga naga ang monitor tagali diho be ba lihog tabi di kwanta diho aton bidi tanawon kung sino nagalantaw sa aton nga programa sa karon mga kabyanan. Ahaba daw kagamay subong di sa piyak sa aton nga kwanaw. Ibagi niya basta kuno studio ni Joshua na. Ay, this is a yes. Okay lang. Marisyom galing takaron pananglitan mga kabyanan matigayo makapulit at temprano, di ba la? Sa kaya di ko Vernas Albilia may hapon lang. Sa kay Erp Cormida, good noon Sir Joshua, God bless. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Sa kay sino pagidiri ang nagapag-upod sa aton nga programa mga kabyanan. Sa kay Abby Tauros, may hapon sa gyapon. Sa kay Ma'am Heng Lani Barreto Villanueva, may hapon man. Christian Malalit con El. Hapon Sir Joshua from San Miguel, Iloilo. Sige galing, sige lang. May hapon na sa inyo tanan-tanan da. Kay Ma'am Yolanda Diamante, may hapon kami Stadong Joshua. Salamat gid sa pagigupon nyo din sa akong tanan-tanan mga kabyanan ha. Sa kay Sir Jimmy Canido, mayong hapon. Kabistadong Joshua kag sa tanan nga mga kabistado followers. Sa kay Art Vale, welcome to Iloilo Kabistadong Joshua. Yes, of course. Manipayon nga hapon sa inyo tanan-tanan. Di ano pang ikuha natin di sino pag ginalangapig upo di diri sa piyak lain man sa piyak sa kay testing lang ni mga kabyanan kasi pre na mag-o kita sa aton nga inang mag-o kita sa aton nga studio amin na nga daw hindi kita bihas nga magamit sini pero amaanad kita sa mga kabyanan kag diri na kita permi magapatigayon sa aton nga pagprograma. Okay kita tanan-tanan sa aton ibang mga kutra nga pagigupon sa gyapon sa aton nga comment ako sa aton nga programa diri malihimo na kamo mag-like, mag-share, mag-follow sa aton nga official Facebook page Radyo Bistado. Kapila ko na ginhambal ha. Ayaw nyo ko pagpaugtasan ng balanta kamo. Joke lang. Sa kay William Dangkina na mayong hapon lang. Peter Saldarte mayong hapon. Sa kay Rosa L. Pungan mayong hapon sa gyapon sinyo tanan-tanan. Sino pag ginagapigupon sa aton nga pagapangalagad sa karon mga kabyanan sa piyak to sino to sa piyak sa kay Joy G. De La Cruz. Shoutout Idol Vilma Panes. Hindi ko makita din kwano ining isa ho. Be aton be si Caron be. Panahon na sang atong pagpugyon. Upos kita sa atong mga handong. Pasan
Sa piyak to sa may radyo bistado, no? Kiaton si Keron kung ano na to, no? Dili sa piyak mga kabyanan sa kay Mambela Vesta may hapon lang. Sa tanan-tanan naton nga makuturan sa gihapon nga nagsalalaka ng ilang mga mensahe, mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Sa iban pa ginaton nga makuturan kapag upod sa gihapon sa aton nga live sa sining at tinion mga kabyanan. Abi ato na bikwanon. Kay Idol John Kapulot, ang alamak na korupsyon iya nga tapuson. Kay Idol John Kapulot, ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo. Okay, kalma ka mga kabyanan kay aton ina. Ma'am Ding Miramis, may nga hapon na simo da ma'am. Kamusta na ma'am? Di, way ka pa kaparuwas. Sa kanton di sa ruwas kay magkakita ay galing kita, no? Kay Ma'am Rose Cala Fuentes, salamat din sa pagmonitor. Arin ako di mama. Palihog lang like and share and follow sa aton nga pagpangalagad sa karon mga kabyanan. Sabi sa piyak abi diri naton nga kwando hindi ko di makita, how? Ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot. Sa iban pa ginaton nga makuturan kapag itukod sa... Oops, okay. Basta lang ini. Sa droga, iya nga malimpyo. Kay Idol John Kapulot, ang alamak Yo, nabida Diyos. John iya nga Hello, Simo da ma'am. Ma'am Ding, may hapon sa inyo tanan-tanan. Alright, okay kita tanan-tanan. sigurado. Baka nakalabot na kita sang 58 minutos sa kaligan sa takna yang alas 4 sa hapon. Damo di sa akon nga live kwan bono. Sa akon nga account. Mga 24 tumaa sila babe. Sulod. Kina doon na pulo lang kamo dayan. Da nag-24 kamo. Sige mga kabyanan, sa iba naton yung mga kultura sa Giapono naton tayo lang ang magpanamyaw ha. Kay ini mga kabyanan, napathago na sa inyo, testing pa lang ni naton, testing ta sa aton bag-o nga studio, kay bag-o kita nakawid sa mixer nga original. Sa balay ka na ay, no, kita mo ng platito. Kita yung do platito nga no mixer ko to. Pero damo-damo to nagalantaw ha. So gani mga kabyanan, sa aton ibang mga kulturan nga nagapakigopon sa Giapon sa aton nga live. Akon ka mo di tamyawon kay sa dili madugay mga kabyanan masibaybay si kabistadong Joshua kay mabiyahi pa ini no sa iyaya lugar. Kay Ma'am Rose Cala Fuentes, mama kita ay galing kita dira sa Rojas mama. Sa kay Sir Yon Minar Joseph, mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Kag sa iba naton nga mga kultura na. Alright, so far mga kabyanan, nakalabot na kita sang alas 5, no? Ang takna gidya sa hapon. Sure, dan ako ng Balimam Rosa El Pungana. Salamat gid sa inyo tanan-tanan sa pakigupo diri sa endang hapon sa aton nga manami kag kampyon nga programa. Idol John Kapulot, Bistado Evening Edition. #testing. Alright mga kabyanan, sa kay Ma'am Rose Cala Fuentes ng ading andutan, shout out lang ko no sa kay Arely Fanugan, diin ka Sir Josh. Ari kami sa Radyo Bistado studio. Ari kita di subo mga kabyanan nagaprograma sa aton nga Radyo Bistado Radyo Bistado studio mga kabyanan ha. Ari kita di karon nagaprograma. Okay? Sa iba na to mga kultura na aton galing na padayuno ng aton nga topiko no sa aton nga programa. So far mga kabyanan, daw na kita may nabilin nga tiyempo sa aton nga pagpangalagad. Kaya promise ko 1 hour lang ang aton nga pagprograma. So diri sa akon nga kuano damo sila di sa akon nga Facebook ba. Shout out lang kuno sila tanan-tanan kay Ma'am Rose Cala Fuentes. Sa Iloilo kuno, yes sa Iloilo ini Sir Arely Fanugan. Ang pagserbisyo makasigurado kay Idol John Kapulot. Alright mga kabyanan, way nakita sa may nabilin pa nga tiyempo, way nakita sa nabilin pa nga oras aton nga pagapangalagan na. Dirigid lamang malabutan sa aton nga pagapangalagan sa sining nga hapon. Temporaryo tanay nga pagasara ng aton nga tilon sa pagwaragwag. Sa sining nga tinion mga kabyanan, kita ay kita buwas nga adlaw. Sa gabi mga kabyanan, alas 7:30 tub-tub, alas 9:30 sa gabi. Ini nyo kaupod. And of course mga kabyanan, pagkalipat sa pag-like, mag-share. And of course, mag-follow sa aton official Facebook page ang Radyo Bistado mga kabyanan.
Of course, lantaw mga mo, subaybay mga mo sa aton nga programa nga the God, the Grace, no? The Lord God Grace sa alas 10 to alas 11. And of course, subaybay din naman ninyo idol sa kahanginan na Idol John Alojado Kapulot alas 11 to alas 2 sang hapon. Kag of course, mabatian nyo naman sa hapon ang inyong paborito idol, si Vicente Villano Jr. sa Tirador sang Banwa. Kag ang inyong gwapohon nga ang korman nga tagpamaba naman sa gabi taglipay sang tanan nga ginapangita kag ginalagas sang chicks. Way liwan kabistadong Joshua di ba lang mga kabiyanan? Way nakita sa may nabilin pa nga tiyempo sa ngalan nga bogos nga pwersa sa aton nga hubon. Radyo Bistado News Team. Opo sa among station manager, John Alojado Kapulot. Ini naman ang inyo alagad sa yanda yang hapon, kabistadong Joshua Haka. Salamat sa pagpamati. Mayong hapon, Western Visayas. Good afternoon, everyone. Pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya